Klaro naman sang Iloilo Police Provincial Office nga wala sang may ginlapas nga layi ang police personnel sa idalom sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU nga nakastiguhan sa isa ka namatyan sa Barangay Hanipaan West, Mina, Iloilo, kaagahon sa Mayo 29. Suno kay Police Colonel Bayani Razalan, Direktor sang IPPO, iagin pahayag nga ang pagkadto sang intelligence operative sa amo nga namatyan ang may kaangtanan sa iya katungdanan bilang miyembro sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Base sa inisyal nga investigasyon sang IPPO, wala nagasugal ang amo nga pulis kag nagalantaw lamang sang nagluntad ang komisyon. Ginakabig naman sa mga ini nga biktima sa insidente ang amo nga pulis bangod sa mga pilas nga naagom sini matapos ini nga ginsapote. Nabaluan nga ang amo nga operatiba ang may ranggo nga police corporal o corporal kag residente sang Ingore La Paz, Iloilo City. Nagapasiguro naman ang IPPO nga himuon ang patas nga investigasyon agod mahibalaan ang kamatuoran sa likod sang amo nga insidente. Magpunta sa mga lugar na there are suspected presence of illegal drugs. And part of his job na makisalamuha sa mga tao to get information concerning to their job about the proliferation of illegal drugs in that area. Yung presence niya doon is, according sa pagtatanong natin, is legit, and he's conducting surveillance operations pertaining to the proliferation of illegal drugs in that area. Sa amin, no? Sa aming investigation, wala. Actually, biktima nga siya doon. Siya ang naging